Sa number 10, ginrecall ang preventive suspension nga ginpapanaog sa pamuno sang Human Resource Management Office sang Negros Occidental kag isa ka empleyado sini. Ginaprobahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang rekomendasyon ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga pagbawi isang 60-day preventive suspension batok kanday OIC PHRMO Felomena Gozon kag empleyado nga si Daidy Lopez. Suno kay Nelias, matapos nga ginserbi kahapon sa ila ang formal charges para sa falsification of official document kag dishonesty, lakip ang pagpaidalom sa ila sa suspension, sila ang nagpadulong sa iya nga talatapan. Ila nga ginpaat nga humalin pa man sang ginpapanaugan sila sang show cause order, sila ang naghatag sang ilang nga kooperasyon kag wala sila sang may ginbuhat bahin sa pag-impluwensya sa mga saksi o kung matandog ang ebidensya batok sa ila. Ang tuyo sa suspension amo nga mapaiway ang anuman nga impluwensya nga mapatuman sa mga ginaimbestigahan sa kaso. Wala man sang may nakita suno kay Nelia sa bahin sang duwa nga maimpluwensyahan nila ang pagpangusisa. Padayon ng investigasyon sa ilang nga kaso. Ang duha suno kay Nelias ang retirable na. So there is no apparent instance wherein they will be tampering the evidence. Okay. Kag amo na maka-influence sa mga witnesses. Kay it was also shown kiti sa period balang na show cause to sila, which was last year pa I think, din subong sa pag-issue ng formal charge. Within that period, do ka wala man sila bala nang nagdinungol bala or so okay man ang ila performance amo na nga time.